ano abi in terms of geopolitics, no, sa Yes, inyo yes, dala oo. nga barangay. So kap Oo. ang anong information nyo, ang iniblang 88 years old kaysa nagkaka-concern, ang information is hindi siya napatay bangod sa cholera but positive lang siya sa cholera, do mo na. Doon muna siguro ang bati ko kay kaginaway ko to nakakadto kay may mga events man ko diri sa Ginalaran. Mm. Ti ang taga-province gani ito nga mga investigator kag mga doktor nga hindi na lang sila magkadto sa area tungod nga ang mga water station na lang among kadtuan nila. Okay, dira sa inyong barangay wala day water refilling station kapaw. Kadamo amo na gani nga libuton kana namon ang kwan, ang water station Mm. para nga para maimbestigaran kun din ang sources ng tubig nga ang guwablas ng tubig kung manong mayo nga kwan kun sa deep well kun sa water district. Okay, pero Sa kap, Siwa. dira sa imong barangay alone mga estimate mo pila ka bilog ang water refilling station kap. Hindi ko maano siguro mga 11 or 12. Kadamo man gali, no? Oo. Ini kap ang napatay ni di ni sila gakuha ila tubig sa deep well or sa water refilling stations. Actually sa suno sang istorya to, isa na lang na siya ga-star sa ilabalay. Okay. Tapos masakit na siya. Mm. Siguro ang nga mo to suspect ya nga ang tubig ya sa galon nga gininom is siyempre siya lang isa way sang buon, way sang upod. Siguro nagdugay siguro ang tubig sa iyang nga galon siguro nga ginimnan niya base amo na biglang amo ni panguna-una to mga kinisang doktor base amo na bilang nagpundo bilang tubig sa galon yang way na islan kay way sa subuon mo. Mm. So base digto nagtubo ining bakterya. Oo, dito guro. Okay. So amo na isa ninyo ka mga hypothesis nga ginalantaw subong. Pero more than that, Kap, it's of course the ini nga kaso napatay ni nalubong na ni gani actually ining babae, di ba? Oo, ang tigulang. Oo, nalubong na siya and then after nga nalubong digto na pamatud-an nga nag-positive ini sa cholera. Now, ang si Mayor Gallego nagambang i-declare dala kuno ang outbreak sa may ginhalaran. Ano mga possible dala Kap nga mga changes or i-implement ninyo nga mga policy, ano nga mga programa Kap? So nga mo primero sa nagligad to is hindi lang sa ang resulta sa kulira nga mo subong nga clean up drive nila about sa awareness. Subong do amo naman na subong ang kwan lang ang taga province gagang taga city imbestigar gid about sa mga water station mo ginaguro nga mga prior nga ideyahon. So maano ka mo, ma-coordinate ka mo with the province para sa pag-conduct ng City. investigation. Yes, sir. Oo. So sa kainakap naka-coordinate naman ang LGU dira sa inyo barangay kung anong himuon sa mga water refilling. Actually nakadito kami gila sin city engineer pa. Okay. Sa City Health, Okay. with the province nga naga-investigar kung ano gid ka kanang sulat nang nagpamangkot sila about sa napatay bala. Amon nga prospect nga kwat tungod to sa tubig. Mm. Ang amon man niya nga umaon kasi na ang kayway sa subuon ang tigulang nga ginagamit niya nga tubig is nadugayan na sa galon o corked container man. Base mo to blagin gamit ya. Mm. Nga siguro nga nagkunan ang may virus kung siguro kasi siya way na subuon nga tao nga magpatubig. No? Oo. So for now, Kap, anong appeal nyo? Anong matabo dira? Temporarily, may ara ka mo gina-request nga kung di lang anay makuha tubig, anong dapat imuon sa mga taga-barangay ginalaran, abi? Actually, way man ang tubig dyan sa Kalabanan, almost sa mga tao, dyan sa Sisiwa, Oo. sa Water District. Mm-mm. Tapos ang ginainom sa mga water station yun. Okay. Okay. So, ano na lang, Kap, ang inyong appeal, inyong request sa taga-barangay ginalaran para hopefully, no, hindi na madugangan ang kaso dira sa cholera? Kaya mo na nga kung gano'n nga ginasiling sila, way ko man, kung kagina pa man lang kami nag-meeting, siguro ma-coordinate man ko sa mga sa kundi nga midwife, nga mo na lang ng himuon namon, kung anong ma-aware na muna sa mga tubig nga ginainom nila, is halong lang sila. Oo. Ay, amo na nasubong ang gagwa nga kwad sa kulira. Gani kay labi na, Kap, kung magkaon bala, dapat inlo gid ang kamot. Oo, ang kagang amo na ganing ambal ko sa taga siya Barangay Health Center nga siling ko ambalontan lang tao nga ang kinanglan magkaon mga bunget para nga isa na nga makaano sa ila pagkaon pag sila nga lawas. So. Gani man and dira no ang pag-inom Oo. nila siguro doon ang ginainom tinlo
hindi blang nga do palanas lang blang nga kwa tubig aw. Oo, kung sa dito sila makuha tubig, mo lang yugas pag bugas nila muna. Okay. Of course, kay ibang gidaan do, medyo ano gid man sa supply sa nga tubig, Kap, no? Kap, ang rekorida, sige man niya. Makandak makamo sina. Oo, doon mo na gurong ikwan ko man kaya ang taga Cell Center ka ng mga DSW ka mo man ang palibuton ko sa barangay guro. Oo, para at least may dokar, no, ang publiko kung ano ginatawag naton nga kolera. Yes. Pero in terms, Kap, sa mga security dala, wala man problema, no? Kaya sige makamadaya sa area. Oo, sige. Sige. Kap Jutay, thank you, Gid. Anytime, basi makontak kami si Miliwat for updates regarding sa ni, ha? Thank you, Gid, Kap. Yes, man. Yes, sir, to. Good afternoon. Makuha ko ma-coordinate ko sa midwife. Okay, sige. May hapon, Kap. Oo, sige, thank you, Gido. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Nabatihan si Kapitan Jutay Upaw sang barangay o kung July Upaw rather sang barangay ginhalaran sa sulad sang Silay kay subong do limited pagidman ang ilang details kay basang gitawgan to siya bago lang sila tapos man no inunaanon so pila ka mga concerned agency dira sa may Silay City and they're waiting pa man for the formal gid mismo no kun nga mga gina-implement dira ba nga mga policy ano matabo sina dira kay tikon si Kapambalon mga around 11 ka mga water refilling station in one barangay alone. May mga teorya man sila nga nagagawa nga base bla hindi to ihalin sa mga water refilling station base ihalin to bla mismo sa nagtiner bla nga tubig kay ti nagaisahanon lang gali no. Ining 88 years old ining babahi. Pero the identity wala man naton gina-reveal because this is still a case nga ginapadalman pa sang aton nga mga otoridad. In the near future base ma-follow up man diri bantay ka man dira for update mga ka-aksyon para makabalogin ang aton mga tagpalamati kung anong concern naton may angot sa diri mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:47 na. This time, i-check natin mga ka-aksyon report ni Action Daily Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Kabalo naman kita